Nakahibalo ka mo bala nga diri sa Negros, may ara sang matahom mo Enchanted River, pati na Chocolate Hills. Sa sininga episode, update nyo ko kay akon ka mo nga lagawon sa sininga mga matahom nga mga talan-awon. Sit back and relax, kay akong bahala sa lagaw. Liwat na naman naging sirado ang borders ng Negros Oriental kag Occidental. Pero maswerte lang kay nakatabok pa kami antes magsarado ang mga borders. Gikan sa matahong nga mga kabukiran sang Isabela sa Negros Occidental, amon gintabok ang Gihulgan City via Barangay Sikatuna. Sa biyahe pa lang, busog na ang mga mata mo sa mga view. Pag-abot sa Gihulgan City, saka panaog ka sa kabukiran pero sementado na ang mga dalan. First drop ta ang ginatawag nila nga Chocolate Hills sa Negros ukon ang Hinakpan Mystical Hills sa Barangay Hinakpan. Medyo rough road ang dalan pasulod pero bisan hindi 4x4 ang imo nga salakyan, makasarang. Sa pagbiyahe mo pa lang pasulod sa area, makalilingaw na ang mga magagmay nga mga bukid nga nagatumpok sa piyak nga side. Gikan sa ibabaw, kung ang tawon mo, kadamo sa mga bungyod na naganilapta sa sininga areas ng Gihulgan City. Gintestingan namon saka sa isa sa mga bungyod para ma-enjoy ang view. Sino wala ang magunahuna nga may amo sini nga tourist destination sa Negros. So amo ni nga tawag nila nga Chocolate Hills nga version diri naman niya sa Gihulgan City. Pag abot mo diri sa babaw sa isa ka bungyod o kunsang hill, makita mo anag kanilain man nga mga bungyod sa palibot. Kung summer, kung tig-ilinit, siyempre ka-brown siya, that's why Chocolate Hills. Pero subong kayo nagsugod na anting ululan, ka-green siya, but ang view, breathtaking. Ang pakalma, kataway-taway kay green tanan sa palibot mo. Summer, do tsokolate gid ang kolor sa sininga mga bungyod pero bangod nagsugod na ang tig-ululan, napuno na ini sa mga hilamon. Sa sobra namon kapangita sang nami nga pwesto para sa picture taking, nagkalaguot ang amon nga salakyan sa lunang. Mahuya man ta sa imo noy. Sure ka, madala mo na itulod. Huya man ta sa kabukod sang lawas mo. Ari, dako man lawas, nagbulig man. Abi, masarangan yun na ayhan? Nano ka mo? Nagapangabayo? Laigid man kun anad ng mga bayo ah. Next stop ta, ang kansalakan Enchanted River sa Gihulgan City. Kung gikan ka sa Isabela, Negros Occidental, padulong diri, mahapos na ang dalan kag malabyan mo lang ini sa higad sang highway. Pinsan ko anay daw, normal lang nga klase sang suba pero pagkakita ko sang itsura, blue ang tubig, shadow ka mag-an sa mata kag makagalanyat paliguan. Sunod sa caretakers ng local government unit, amo sini ang kolor sang tubig kun dalom. Mga blue ang tubig, oh. Hindi man, kibuhaan.
bahaan mo ko na ini karong nangaging adlaw sige nga baha. Dalom, basta dalom, blue. Blue, gid siya basta magdalom ang tubig. Oo. Tapos may busay na to sa babaw, wala na. Ay wala na. So, wala lang gid siya rekta. Siya nga dako. Suba lang gyud. Damo, aga ka na doon rin now. Dam. Mga taga-iban pang lugar. Mga lagi lugar wa pagay COVID agay mga Amerikano. Yakad man di? Oo. Mga turista na, motorista. Oo, nakaari sa ato nangaging tuig tong wa pay COVID. Ang lokal nga panguluhan mismo sang gihulngan ang nag-maintain sang suba gani may mga nakadestino diri nga mga empleyado para siguraduhon nga na-maintain ang katinlo sa palibot sang suba. May mga pamilya nga nagapiknik sa higad, may nagapictorial, wala man abis ang bayad. Ma-enjoy mo ang ini nga suba kag ang matahom niya nga view for free. Siyempre, hindi naman kompleto ang lagaw kung hindi mo testingan. Ari, ang una tang amigo may isog niya. Una siya lumpat sa suba. Hindi man kuno lango-lango kay madalom ang tubig. Pero ang mga kabataan nga kabisado na ang suba, wala untat ang saka panaog ang paglumpat. Kuya, ma-disclaimer na kung adaan niya. PWD kuya, nakakakasang ako ni Abaga. Pero tungod sa peer pressure na ginatawag, testingan ko na lang lumpat. Pero, ma-t-shirt lang ko ha, ma-t-shirt kuya. Ang kahoy-anan ang mapatay sa akon kung maghublas ko di. Diyos mio sa pagkadalom. Whale at Enchanted River. Okay lang? Whale watching. Version 2.0. Kalain pagid kun bugat kay balabot bugid jang sa loob. Dumawad an ako hangin antes mag-abot sa ibabaw. Nanamian, gid ko bala kay ang bangs ko, kitaon gid ko mabasa ang buhok ko. Dosan biya lang ay. Lumakakas. Dalom siya. Ari na. Ari na ang master namon iya na turno. Kung ano man trader ko? Sige na. Scammer! Scammer! Dili ka lang oh. Daw scam niya pa kami ha. Matapos niya ko i-pressure maglumpat, pulo palagyuhan niya lang kuya. Hoy! Ibilin tagid ka di karon. Sige na. Last words daan ay sa pamilya mo antes maglumpat. Anong message mo sa pamilya mo antes ka maglumpat? Sa bata mo nga mga hubin pa. Sige na. Te? Ano last thing na sulod sa pinsar mo sang nag-dive ka na? Ano last thing nga sa ulo mo? Wala man ko na kulbaan kay kabalo ko. Wala ka na kulbaan? Oo, kay Tino to ya? Hindi kay damo ko utang, damo ga praise ako. Kanami sang experience kag sulit ang amon nga biyahe pagkadto diri sa gihulngan kay nakakita naman kami sang mga lugar nga mapabugal sa Negros. Kung wala tani isang pandemic suno sa mga tawo diri kadamo sa mga turista nga nagakadto di kay nagaka-amazement sa colors ng tubig sa suba. Samtang hindi pa makabiyahe pa Negros Oriental,
ilista na lang anay para kung magtulutawhay na ang tanan. Kabulo na kamo sa inyong next destination. Base may mga lugar kamo nga luyag i-suggest nga pang tripping ni Roming. Mga unique classes ng lugar, mga nami nga klase o kung exciting classes ng adventure, please do comment your suggestions below. Kung luyag nyo maging updated sa mga episodes ng Tripping ni Roming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ululupot kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ini ang Tripping ni Roming!